Sa number 2, indi na pagdayunon ni 3rd District Representative Javier Miguel Benitez ang damlag pa, gin-file niya nga resolution nga nagahinyo sang inquiry in aid of legislation nga magaserbe kung tani nga fact-finding measure angot sa engkwentro sa Toboso. Saya ginpagwa nga pahayagin siling ni Benitez nga hindi niya na igaduso pa ang tikang. May mga pagpangusisa nga ginapatigayon sunod sa iya sa engkwentro nga natabo ang ginkamatay sa gisin Rebecca persona nga ginaalagar katapos ang rebelding NPA. Nalakip na diri sunod kay Benitez ang ginapatigayon nga investigation sa Commission on Human Rights kag iban pagid nga ahensya sang gobyerno. Dugang pa sang kongresista ang nagakaigo nga tikang ang mga tugutan ang ini nga mga proseso nga matigayon kag matuman nga wala sang political interference. Ang hustisya sunod sa iya malapot kun ang tagsa ka institusyon ang magbuhat sini sa ilatag sa katrabaho hindi nga unahan sila sang Kongreso. Bilang nagrusanon kag isa ka public servant, nagaunong siya sa kalisod sa mga himata sang nagtaliwan. Iyaman nga ginadayaw ang 79th Infantry Battalion, ang 3rd Infantry Division kag ang Armed Forces of the Philippines sa ilang nga serbisyo, lakip ang barangay officials kag ang komunidad. Madugay na sunod sa iyang problema sa insureksyon nga hindi lamang nag-utas ng kabuhi kundi nag-apekto sa mga pamilya lakip ng pagtinad sa mga apektado nga lugar. May pangabay man siya sa mga estudyante, journalist kag mga researcher nga mag-coordinate sa ila mga academic institutions sa barangay kag sa LGU. Ang coordination sunod sa iya para man nga maproteksyonan sila. Dapat pilion sunod sa iya ang kalinong kag paturon ang kamatuturan.